Iloilo City Police Office mas pagahugtong na lang ang seguridad sa dinagyang festival areas bangon sa posibilidad nga hindi na magpatuman sa signal shutdown. Ini ang gintutukan ni John Sala. Handa na ang Iloilo City Police Office sa pagsiguro nga hilway sa kinagamo kag mataway ang pagsaulog sa Dinagyang Festival 2024. Natala ng Dinagyang 2024 send-off sa masobra 2,400 ka makapulisan nga i-deploy sa adlaw sang Huwebes kadungan sang pagsugod sang Dinagyang Food Festival. Nakukutani nga bulig suno kay ICPO Director Colonel Joe Resty Coronica ang signal shutdown gila ginaduso nga ipatuban apang bangunhugot ng panindugan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi siniluya nga magpatuman sini maga-adjust na lang kunong ICPO sa seguridad. Strict implementation sang aton nga pedestrian security, no? Thorough inspection sa mga tawo nga masulod sa mga activity areas, especially judging areas. Kag amo na ang aton nga ginpost ang passage of executive order nga ginabawalan ang pagdala sang backpack, bags, mga maleta. Parang kung gusto nila magdala sina, it should be see-through. Maluwas sa seguridad sa mga main festival grounds ang Dinagyang Festival hugot man natutukan sang kapulisan ang seguridad kag kalinong sa mga balay ilimnan kag nanarisaring nga party places sa syudad. Kaangay na lang sang Dinagyang Food Festival agon masiguro nga hindi man matabo diri ang kinagamo nga nagluntad sang damnaglang sa Ati-Atian Festival sa banwa sang Kalibo Aklan. Sa di nagrambol ang miyembro sang duha ka mga banda nga nagasadsad. Gani nagmando ang alkalde sang mas hugot nga pagpatuman sang seguridad sang kapulisan. So vigilant and stronger cooperation and coordination because damo na gid events. Nagpaandaman si Colonel Coronica sa mga luyag gamang gamo sa mga aktibidad sang festival nga preparado na ang mga mobile detention cells gikan sa BJMP 6 kag ang dugang nga container vans nga ginapreparara sang Iloilo City Government. Diri sa ICPO, siguradohon ginaton nga ang maglabugay o mag-create sang gamo diri sa Iloilo City while we celebrate this Dinagyang, matagaan ginaton sa nagakaigo nga konsekwensya. Wala naman ginapanugutan ang bisansin o lang ang makapalupad sa mga drone kung wala makakuha sang permit sa Iloilo City Government. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. Buana, Western Visayas.